Antes pa man magsirado ang mga patio subong adlaw, ginpangkatuan na inis ang kahapon ni Father Joris Calza, ang Assistant Parish Priest ng St. Joseph the Worker Parish sa Cane Town sa Victoria City. Nahangpan niya nga hindi tanan nga pansyon, mabisita sa ilang mga himata bangod sa pandemic sini nga tuig. Sa makapangita sa bakanting oras, iya ini nga ginlibot. Since COVID times, bal ang kugid nga hindi sila makabisita mo. Oh. So, as a priest nga with the power to bless, you know, and with my personal prayer gid, nga tani damo maluwas si Lord in this season. Yun isa-isa kugid siya. Sa iya halos duha ka dekada nga pagkapari, first time niya ini nga ginhimo nga nagaisahanon. Sa sulod sa 3 ka oras, ginpang isa-isa niya ang tanan nga mga pansyon sa kada patio. Iya man ginpang tultol ang mga pansyon sa mga naghikog kag mga ginpang abort nga mga lapsag. Ang iban gani kuno sa mga pansyon napabay-an na. And then nagatudlo sila, Father, amoning naghikog, Father. Ah, so mga specific ang mga kwanya. May kabalo sila, may sakristan sila. Oo. Oh. Kapundo ko pag nag-aapusing prayer. Makita mo gid sinong pobre kay ang iban sa kilid lang ginlubong sa duta diretsyo. Ang semento very rough. Ang mga lapida, why gani lapida mo? Nagapanawagan siya sa publiko nga buligan pangamuyo ang mga nagtaliwan na para mabuligan ang ilang mga kalag sa pagkadto sa langit. Ang tanan mag-pray sa mga souls, wala lang gitaya kabalo nga dungan-dunga na sila saka. And can you imagine kung ikaw ang instrument nga sila masaka sa langit? And I think the first nga istorya nila kay Lord, may nag-pray sa akon. Sa sulod sa simbahan, nagbutang man sila sa memorial wall kung sa diin pwede makahalad sa kandila kag pangamuyo sa mga himata o kunabyan nga nagtaliwan na. Sarang man masulat ang ilang mga ngalan sa wall. Tumandok sa Victoria City si Father Calza kag na-assign sa Cebu sa malawig nga panahon. Sa iyang liwat niya pagbalik sa Victorias, nagalaom siya nga himuon ini nga tuigan niya na nga panata.